Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes Pizza Unogid bulan San Hunyo tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman na sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports. First portion. Action Radio. Pila sa ngaton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, bulig pinansyal para sa kampanya kontra illegal nga droga, Taghag Racers Association ginpanagdag ni Gobernador Lacson. Nokpo may 27 ka aktibo nga COVID-19 nga kaso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagpadala sang sulat ang presidente sang Estados Unidos, Joe Biden, kay Presidente Rodrigo Duterte para ipahibalo ang mabakod nga relasyon sang Estados Unidos kag Pilipinas. Suno kay Ambassador to Washington, Jose Manuel Romualdez, nasaad sa sulat nga luyag ni Biden nga makita si Duterte sa palaabuton. Wala pa karon sang pizza ang pagkitaay sang duwa ka mga lideres sa personal man o kon virtual. Pero suno kay Romualdez, plano ni Biden nga maistorya sa pila ka mga lideres sang ASEAN antes ang Regional Bloc Summit sa Brunei sa Nobyembre. Una na, ginbasura ni Duterte ang Visiting Forces Agreement nga nagatugot sa mga soldado sa Estados Unidos regular nga mag-training upod ang ila counterpart sa Pilipinas. Suno kay Romualdez, mayara na sang negosasyon sa duha ka pungsod para mapaayo ang termino sang kasugtanan. Maayo man ini, bisan paano ang aton sini mga kauturan, mga opisyal sang pungsod Pilipinas dapat makig-abyan kita sa tanan nga mga kapungsuran. Kung nagapakig-abyan kita sa pungsod China, wala rason na hindi kita makig-abyan sa iban kagdalagko pagid nga mga kapungsuran katulad sang Estados Unidos. Alin sang una, bisan ano ta nga arangkada, singgit kita imperialista, kapitalista. Tiyan tanan nga pungsod subong kapitalista naman. Sa unang pungsod China, komunista. Ti subong kapitalista naman. So ang bot silingon, wala kita pirdihon kung makig-abyan kita sa halos tanan nga kapungsuran. Ti kung hagag kita ya, sang hala, dipindi la sa pungsod China, ti pila kadlaw, daw madulaan kita abyan. Amo ina ang punto naton. Halin sang una ti kadamo sa nagakontra sa Estados Unidos, pero ang ila pagtuon diri sa pungsod Pilipinas, ang aton mga estudyante, ang aton nurses, ang aton doktor, ang aton mga engineer, kung makatapos na sang ila sinipag-estudyo kung pag-eskwela,
ang una madumduman mapa Estados Unidos. Makadto sa iban nga kapungsuran for greener pasture para dako ang sweldo. Pero kung pahanuton mo ato balang daw may pinakalain na nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Pero ang ila kabataan kung makagraduar pakadtuon Manila sa mga lugar katulad sa Estados Unidos, Canada, kag iban pa para nga dako ang sweldo nga mabaton. Amo na bla? Wala gi kita perdihon ha? Aga kita sang pangita kontra sa iban nga kapungsuran. Bisan nga sa pungsod China, ti kung sa bagay, araw bago naman nga diplomatic protest. Kay diplomasiya lang pirmi. Wala kita mahimo kay manti kubos kita ya kag imol kita nga pungsod. Hindi man pwede nga mag-inkwentro kita sa gira kay pudpuron kita sang kontra. Kaluluoy lang ang pungsod Pilipinas. So, para wala kanahan, wala kontra, kung nagapakigabyan kita sa pungsod China, pakigabyan man kita sa pungsod Amerika, kag iban pagin nga dalagko nga mga kapungsuran. Wala man ta perdihon, may dagon lang kita sa tion sang kalamidad, gabuo-buo man bulig, ang tanan nga mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan. So kung may ara giman pagpakiginunanon upod kay Biden, kag presidente naton Rodrigo Duterte, why not? Nga hindi patagaan tsansa, basi kung may pipilaman ka mga kayuhan nga mahatag ang Estados Unidos diri sa pungsod Pilipinas. So ang punto naton kung kapakigabyan kita, ginabuli na gani kita sa pungsod China, kapakigabyan paghihapon kita. Wala rason nga hindi man kita makigabyan sa iban pagid nga mga kapungsuran. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, morning na, sa bilog na dakmanwa sa Bacolod, pitsa uno gid sa bulan sang Hunyo, pagbukas gid sa bulan sang Hunyo, kamusta ang aton sini syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Kamusta mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang sitwasyon sang dakmanwa sang Bacolod? Dugay-dugay, idog-idog, magadeklara na ang pag-asa sang maulanon nga panahon. Pagsampot siya sa bulan sang Hunyo, madeklarar na ang pag-asa sang maulanon. May bagyo na gani. May mga nagkalamatay na gani dito sa Mindanao. Bangod sang baha, porte nga pagbubo sa ulan sang bagyong si Dante. Diri sa Bacolod, kamusta ang aton patrol? Nagalagulad na, nagalibot na, magadulong na sa mga balita kag impormasyon. Balita sa patrol. Como Martes, sigurado, upod naton, wala na iban, makita nyo na, gwapa et dalaga, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Happy first day sa bulan sang Hunyo, Action Fred. Katunga na kita sa tuig 2021, pero ti adlaw-adlaw ang atong ginaistoryahan, COVID Japon. Yung mga lamod lang, Action Fred, yung mga lain-lain, yung mga balita, ng mga normal lang sa aton siniya pagpangabuhi kung tani sa without COVID. Pero hindi kita mahimo nga hindi tayo, Action Fred, ka-report sang COVID. Sa mga nagapamangkot gali ha, starting sa June 1 to June 30, ang syudad sang Bacolod ang magapabilin sa modified general community quarantine. Ining base man sa executive order, Action Fred, naging issue ni Mayor Bing Lenardiyang ibanda mo liga na kulmaan kay may mga palayag siya City Administrator M.A. nga bangod sa pagsaka sang kaso ng COVID-19 sa aton syudad, may posibilidad nga pataason ang quarantine status. Una, gidara Action Fred nagpalayag o kung nagpangamuyo abi ang aton sini mga negosyante para hindi lang liwat maapektuhan, Action Fred, no, ang mga mga ila negosyo. And of course, subong June 1, balik naman, Action Fred, ang pagbiyahe sa aton sininga fast crafts kag roll-on and roll-off vessel. Usually, ang aton sini fast craft, Action Fred, mga laspot so paman karon
ang umpisa sa pagbiyahe may alas 5 abi alas 7 dira, pero ti inistorya ta manligad ang PCG commander si Sir Ludovico Librilla Jr. Ngambal niya hindi magid expected nga magdagsa ang tawo subong sa mga puerto. Maganda kahibalo sila nga ti ang mindset ba lang siya, Fred, nga ati damo siguro mahingagaw biyahe kay ti una liwat nga adlaw sa pagbalik sa biyahe, pero ti para man action, Fred, ang pag-educate bala sa mga tao nga dapat may health and safety protocol kag given nga 50% of 75% capacity lang sa gihapon action, Fred, sa mga sakayan pandagat ang pahanugutan sang aton sini nga IATF yara gyapon ng COVID-19 ti agan-agan lang siya, Fred, kay ti ang kada shipping lines may tagduhaman ka biyahe ti kadamo man sang mahimo sakyan kag hindi lang binagsa action, Fred, dito man sa aton sini mga puerto. Going back action, Fred, sa Executive Order number 30 ni Mayor Bing, mo lang yung mga highlight with action, Fred, no, nga ang curfew amo sa gihapon 4 a.m. 11 p.m. to 4 a.m. action, Fred, ang aton sininga liquor ban ara sa gihapon 12 p.m. to 6 p.m. na action, Fred, no, ang baligyaanay pero ti pwede sila makainom-inom dira sa mga kalan-an abi tugtog alas 9 action, Fred. Of course, ang uniform travel protocol para hindi man mabudlayan ang mga apor, LSI, ROF, kag OFWs nga nagapauli diri sa aton. Importante lang dira may negative nga RT-PCR swab test result nga siya valid siya for 72 hours. May online backtrack registration, online health declaration, SPAS, travel coordination permit, kag valid personal ID action, Fred. Amo mo lang na ang mga kinahanglan. The rest, kung anong aton siningan na anaran, samtang ara kita sa MGCQ sa syudad sa Bacolod, ti amo gid ina ang ginapatuman man diri sa syudad action, Fred. So far, sa palibot sa syudad karon, tulutaw high action, Fred, although nga kagabi porting buo sang ulan bangod sa sining bagyo action, Fred, nga si Lucidante ning pangalan niya mo. Pero ti kuan na ta dumaanad ng action, Fred, kiti sa report gani sang Pag-asa may isa tugtog duha o tatlo ka bagyo ang masulod sa Pilipinas sa bulan lang na sang Hunyo action, Fred. Tigululan kag tigbalagyo giman Correct action, Fred. Kay ti paglambot sang amo ni mga binulan mga do remedyo hinira ano na ganing term action, Fred, man do kapigado gid bala ti dugangan gid sang mga COVID-19 pag nadulaan sa trabaho ati kalaula tanhan, pero ti sa paghimakas naton sa dala na action, Fred, sa pagpangamuyo kabay pa nga aton ini malampuwasan tanan action, Fred, no, kag di kadamo sa gihapon sa aton sini mga kauturan nga nagasalig lang gid sa aton sini gobyerno. At the same time pangamuyuan taman aton sini mga gobyerno, aton sini mga opisyal nga mahimo magkabalo sila sa ila sini himuon para sa ila sini nasakupan. Kaya iba action, Fred, nagakapit sa patalim na bala ang mga tawo nga wala mo gina-expect nga magsulod sa mga illegal nga mga buluhaton. Hanla to na nagkalatakpan na makibot ka na lang bangod nga ang rason nila wala na sila action, Fred, sa iban nga kuwaan sang ila sini nga pang matag-adlaw. May ara kita gani na kitag sa nabaluan sa bypass operation action, Fred. Tungod ko na sa curfew hindi na sa kapang scrap, tinagbaligya na lang sa sang illegal nga droga. Kaya at least ara na lang sa ila sini nga balay. Iti mga amo na action, Fred, yung mga rason hindi man mabaton sang tanan, pero we don't know kung ano yung matudtuod nga rason. Kung personal yung rason, kung nga mas nag-intra kag ginapili nila action, Fred, ang ila sini kahilwayan, ang hikaywayan sa ila nga utok action, Fred, kay hindi dila magpa-planning sa tanan nga oras. Pero ti ang iban tungod lang gid sa kapigaduhon action, Fred, no, that's why nagasulod sa amo ni action, Fred, yung mga buluhaton. So far sa aton sini mga action dapat magkuan gid kamo ha, dalagi kamo sa inyo sini mga protection sa lawas, wala labot sa face mask, face shield, kag pagpabilin sa social distancing, dalagi kamo dira sa mga adlaw sang kalo, dalagi kamo dira sang payong, jacket, kag tanan na lang proteksyonan ang kagalingon para maproteksyonan mo imo pamilya, pati na ang imo sini nga komunidad. Para naman action, Fred, no, sa complete nga management sa nga Liberty Talks mag-DTX 500 sa kada adlaw. Kaya ang DTX 500 ang may classifying
The time las 4:14 na. Kamusta na ang aton mga kauturan bugtaw ron? Oy, pulo panumdum na kung ano ang aton lutoon karon nga kaagahon. Ano ang nadumduman nyo da? Nga sudanon karon nga aga. Ako makapaburgos o kung makapalibertad ko karon, makapapalapala, kadamo sang sapsap kang dalagko blas mo. Namit ning sapsap mo. Baklan mo kamatis bala, paitan, kag kulitis, sos kampyon. Katamis-tamis ang sabaw yan, no? Kung labas-labas kayong sapsap bala ning lagko bala yung mga sapsap. Pagkatapos, bakal kadang lagaw, inang 3-1 kilo bala. Sos, isugba mo siya. Pagkatapos may ara kauga nga lukos, prituhon mo. Sos, kampyon nga pamahaw, karon nga aga. Nami gilang lagaw ko labas, no? Nang pagbakit mo, aso-aso pa siya bla. Sulusaw-saw mo siya sa sinamakan mo nga may kalamunding. May mga kutitot na at kabilog nga magbiti-biti gawa sa bibig mo sa kanamit. Kampyon ang pamahaw, karon nga aga. Oh, bulugtaw na kamo, kag magpanumdum pulo pamahaw naton, karon nga kaagahon. Nami ni siya. Pero halong-halong kita. Kaya tig-ululan, tig-balagyo na sa bulan sang Hunyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:16 na roll call naton karon nga kaagahon. Baunagid si Milili Oligo sa aton linyada. Milili, good morning. Bao, iya anak ko no. Si Rica Oligo, 21 anyos, nagahiwat siya kaadlawan karon nga aga, karon nga adlaw, kay Milili Oligo, happy birthday, halin dire sa Aksyon Radio Bacolod. Kay Jocelyn Libuon, Dispoho, good morning man. Kay Marlon Villaruel Mendoza, morning, patamyaw. Kay Tatay Ramon, kag Nanay Pili Hosto, sa Sinda Salamangka. Sige, morning na sa inyo. Kay Rochelle Quijada Matandak, good morning. Watching from Kingdom of Saudi Arabia. Sige. Kay Vicente Semiliano, good morning. Kapita, bawa, Bugnaw Chimpo. Sige, salamat. Okay. Kay Neil Brian Baluis ba? Si Neil Brian Baluis, aga pa nagbugtaw. Morning man. Kay Vanessa Mayo, good afternoon ko no. Nagamonitor sang mga latest naton nga update halin sa Rochester, Minnesota. Vanessa, good morning. Mayong hapon daya sa imo pungsod. Sige. Kay Marlon Villaruel Mendoza, good morning ko no. Kay Dudoy Milcar Copinco, kag Dandy Mendoza. Sige. Kay Jake Ramka. Good morning man. Kay Maylin Galino. Sige. Gamonitor sa Qatar. Kamusta ang Qatar da? Pwerte man COVID da? Kay Cory Bidaha, good morning. Dira sa Kuwait. Damo taga Kuwait to sa Pungsod Arabo. Damo ang gasulod ka nagatamyaw tagsagaga. Kay Ronnie Gordon, good morning man. Kay Cicel Osano, good morning. Watching from Maaw, Bago City. Taga Maaw kag Bago, good morning. Kay Renren na Piesa. Sige. Nya gwapa ko no. Si Aksyon Eden Aboso. Nami patingog ya. Puerte ba? Sige. Ang pila naton ka mga utod nga nagasulod karon nga kaagahon. Morning lang sa inyo. May lang nga pagmonitor. Opod lang kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:19. Mabalik ako pagkatapos ni. Para sa bayan.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
nagahatak na sa siyam ka mga kaprobinsyahanan. Ang bagyong si Dante may ara bit-bit nga pursang hangin 75 km por ora, may pagmulumadlos 90 km por ora. Tatlo ng patay bahaw sa Mindanao, puerting bubo sang ulan sining tropical storm nga si Dante. Puerte maintain ang puwersa. Karon nga adlaw mabatyagan ang mabuno ka ulan sa Caraga, Davao Region, Eastern Visayas, Bukidnon, Misamis Oriental, Tuga, sining bagyong si Dante. Nangalapkap na siya sa siyam ka mga kaprobinsyahanan. So extra nga paghalong, hindi kita magkumpiyansa bisan dire sa aton sa probinsya sa Negros kag Bacolod kung magbuo ang ulan nga daan nga kung magsigi-sigi ang ulan, gabaha ang pila ka mga kabanuhanan kag kasyudaran sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Halong kita. Kay base kung bumubo siya bla, todo, purti kabunok, kag manaog naman ang tubig, gikan sa kagulangan na, kag malapawa naman ang aton kabalayan. Halong kita, basta bulan sang Hunyo. Ginapaabot gid nga madeklarar ang pag-asa sang maulanon kag mabagyuhon nga panahon. Extra nga paghalong. Kinahanglan naton ang paghalong kay kabudlay subong sang sitwasyon. May COVID-19 na, may baha pa, may bagyo pa, may linog pa, kun kaisa gaalburuto pa ang mga bulkan. Portino, ang kalamidad hindi maintindihan. Ang COVID-19 gabata pa, din kakita niya man. May mga COVID variant pa, amo nang ang aton siniban sa India, kag iban pagin nga kapungsuran nga inigo sining variant kani ginalimitahan kag ginadomilian temporaryo nga magsulod sa aton pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na morning da kay Baos Toto balulot ko no sang Manila ga monitor siya. Kay Babs the Second ga monitor sa Jamaica. Kamusta dang Jamaica subong? Kamusta ang aton mga kauturan sa iban nga kapungsuran? Si Judge Nap Diamante kabugtaw na ni. Kay Reuben Tampos ang LTO, good morning. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Toto Raul Alibuga, galadlad nga na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Nara kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, kamusta? Si Pare Erning Hurilya, kabugtaw na ni. Si Paring Istoy Querido, jaging-jaging na. Nini Patos Burgos, musta ka da? Sa Agustin family sa Kawayan, good morning man. May lang pag-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Okay lang Dira kay Dilia Liabe sa Charito Heights, Barangay Granada, good morning. Kay Merlita Adolf, watching live. Morning na sa imo. May lang pag-monitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Pamasyar kamo da. Ang Life Extension Clinic ang ginagamit nila dira standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ma-serbisyuhan gid kamo. Ang aton niya pangabay sa inyo, bakal gi kamo sa ilang produkto, mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalakihan nga nagtapik sa aton lawas. Ang manami, kay ginaproteksyonan kita sa balakihan nga mahimo pa magtapik sa aton lawas. Amo ini siya, ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy,
halos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29. Relax makadali, balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasana. Iban ga himusimos na, ngamat-amat na pakadto sa mga merkado. Ano ang mga balita naton, si Presidente Rodrigo Duterte nagadusogid, nagapangabay sa mga Pinoy, padayon ang pagpangamuyo para sa recovery sang pungsod Pilipinas gikan sa halit sang COVID-19 nga nagpatay na sang minilyon kapumuluyo sa bilog nga kalibutan kag among naghalit agod magtumpilak ang aton ekonomiya. Perti nga pagsarurot sang ekonomiya. Di karon suno sa presidente panahon na nga ining mga pagtilaw nga mahimo lamang ang makaluwas ni amo ang ara sa ibabaw. Mangayo kita sang guidance sa iya agod nga maka-recover kita. Ayo man, no? Kung mag-amo ni nga mga tinaga, daw kayo pamatian. Sa una, kung mag-arangkada ka, arangkadahon ka man ni Presidente Rodrigo Duterte, pati ang mga reliyon kag kung kaisa, pati ang kasulatan daw ginarangkada pa. Di karon ya, nagapanawagan na siya sa aton sini manluluwas nga dapat kinanglan ang pagpangamuyo agod nga mabulong ang COVID-19 sa aton sini kadutaan. Ti ang interpret prayer meeting gintawag ini the whole nation. Pray as one, hail as one. Mayo, no? Mga muamo ni daw kanami pamatian na blang gatangla kas langit kag mangayo bulig. Amo niya ang kinahanglano naton subong. Kaya daw hindi siya matapna mo. First time ni sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan nga ang kagaw yan naglawig, tinuig. Gabata pa. Porte nga klase kagaw. Daw hindi maintindihan. Kag ikaw lang ginapanilagan niya. Kung medyo magalog ka dyutay, post na ka niya kadayon. Gwa ka bida mo tao, kag malipat ka magsusok, face mask mo, kag face shield mo, kag social distancing, makibot ka mag-ulo-agbay ka, kag mag-hutik-hutik ka, disgrasya gid. Tapos kagid, may lang yapong kung di ka masiplatan, pero kung ara stupad mo, disgrasya ka. Amo nang halong gid. Kaya kung madisgrasya ka, disgrasya ang pati pamilya mo, disgrasya pati ang kaingod mo. Amo na ya ang kadelikado. Amo ning kabudlay sining COVID gani. Kaya kung iguon niya ka, iguon niya tanan sa bilog mo nga pamilya, yamak may mo yung sirhan na yung bilog mo nga pamilya, hindi ka mo kagwa tanan. Hindi na tagaan kagwa, dugangan pa kung iguon ka, na disgrasya pa. Kagsubong niya, kung iguon ka sang COVID, halong ka. Kay kung wala unod bulsa mo, disgrasya gid. Kung magsulod ka sa mga ospital, ang iban tag 14 diyas, malapit sa kamilyon ang ginabayran, tag 700,000, ang kumpare ko, 700,000 sobra ang ginabayran sa 14 diyas sa sulod sa hospital. Hindi mo na kwaong karon, wala ka kwarta, ano ka, hindi pa puti-puti ka kalimutaw mo. Amo na nga, hindi gid magpasayang-sayang. Kung gasiling gani, nga ang tanan-tanan nga mga health protocol tumanon naton. Kay kung iguon ka gani, ulihin na abyan ang paginulsol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Catherine Gitgit, good morning. Si Alex Muntisa, suki tanani. Si Philip Lauriente, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Kay Jing Sigiroda, Jing, good morning. May lang nga pag-monitor, adlaw-adlaw kay Victor Tugap, good morning man. Sige, may lang. Kay Andrino Comida Botanas, good morning. Mati lang ko dire sa Jam Taxi Group, mga taxi driver,
good morning sa inyo. Ipangamuyo tama yung biyahe nyo. Kay Teresa Locsin, good morning man, nagamonitor sa Salwa, quiet. Teresa, good morning. Kay Josephine Catolico Maderse, good morning Action Radio. Thank you man. Good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Amol na ning aton mga kauturan na medyo kung agagadugsing kita sa nauna nga porsyon sa aton pagpangalagad. Bisan paano maghatag balita, duludugsing, pila ka mga bagay-bagay nga aton talakayon, tagsagid kaagahon. Ako enjoy ko bugtaw aga pa, daw ka nami, daw kapag six lawas mo, kon aga pa, gabugtaw ka na. Ariglado, relax na, pangapi ka mo, lampaso ka mo, tultigang ka mo, pero sigurado, balikan ko kamo karon dugay-dugay pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer
at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply. Mao mga 84 na ka mga diplomatic nga protesta sa Pilipinas nga ginpasaka, ginfile batok sa pungsod China sang Department of Foreign Affairs perti no. Di pa tulutig alang sige gyapon ang lambiyong sang ila sini mga sakayan dagat sa mga lugar sa diin gina-claim ina sang pungsod Pilipinas. Ang demanda nga ang China mag-withdraw sa ilang mga sakayan dagat sa Pag-asa Island. Isa ini ka integral part sang pungsod Pilipinas. Daw ato na jurisdiksyon alin sa una, ting pangabay maayo man lang. Wala man pamursa nga kung mahimo, hindi lang kamuhagad lambiyong na kay sakop ina sang teritoryo sa pungsod Pilipinas. Di kakita 84 ka mga protesta, diplomasiya, agid pasaka sa pungsod Pilipinas. Natuon sa bungol nga dulunggan sa pungsod China, daw wala ginapamatian, wala respetasyon, daw wala pagtaha. Ang buot silingon, ate niya, agad kamo niya sang pulo protesta nga hindi makamo makasarang. Ang buot silingon, ginabali wala. Kaya daw wala lang Yan. Sa pakas pungsod Pilipinas nga daw ang tumpok la jutay disgrasya na. Wala na may moam. Wala man na niya sa ikasarang. Wala man na sang ikasarang konsuldado tagpilak-pilo kontra China. Ang mga armas niya, mga ordinaryo klase armas, wala gid. So, ang buot silingon, tanang nga protesta, ginapabungol-bungulan, total, ginadaog-daog man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Kay Josephine Katoliko Maderse, good morning. Si Jubal Trinidad, suki tani. Dira sa Kabangkalan. Kay Erne Odasco Lidas, good morning man. Kay Imbong Jo Campos sang Maaw. Padayon nagaupod sa aton tagsagid kakaagahon. Relax lang, samtang ginadupoy-dupoy kita sang bagyo sa iban nga kaprobinsyanan, sige man niya ang aton dulong impormasyon sa aton mga kauturan. Kay John Vicente Morning,
dira sa Himamaylan sa barangay Calrabalan muning kuno sa iya sini mga pariente labi na dira sa Hamindan Capiz. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
kadapya na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Dumdum ka mo sa social weather station nga survey, nagapakita nga 32% lang sa Pinoy ang willing nga magpabakuna. Kag 35% ang daw gaduha-duha pa, 33% ang hindi gijaluyag magpabakuna. So ang Malacanang nagdihon sa isa ka programa, ang vaccination commercial ni Presidente Rodrigo Duterte. Ulak to tabi kung ano ang guwas ni ining must hugas iwas. Amo ini ang komersyal kung tani upod sila ni Vice Presidente Leni Robredo, pero daw gakuriit gid, gakosmod gid ang Malacanang. Na pasibangdan pa si Robredo nga nagasakay sa isyo, gali kay lain nga tawo iya nagduso nga dapat upod sila nga duha agod nga ang mga Pinoy maobligar kag mainganyo nga magpabakuna. Kisa si Ruki ni kapalupad man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Dira kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Bao si 81 sang magbalyo ara siya, naga-monitor man karon nga kaagahon na. Sige, basta ara ka mo ya, no problem, no? Kay John Vicente, good morning, kamusta ka da? Sige, kay 81 gido, perte. Kay Manjo Arniho, good morning. Tamyaw ko no James Nolan Banhao, kag Abdul Bukol Umanya. Kay Atia Kim Iriman, good morning mana. Kay Jose Mongcal Torilla, bao si Andrew Juanites, Andrew, morning. Kay Aida Alunan, good morning man. Kay John Biaten Sibalios,
Mayo lang nga pag-monitor base Ibon Busher ari siya sa Germany. Kamusta daan Germany? Okay lang? Sige, ariglado. Mabalik ako pagkatapos ni. Ang inyong mabatian, isa kabila. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdayo na itayo.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Standard time, las 5:20 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 7-14. Una nga bula, 7-14. Second draw, 9-30. Ikadua nga bula, 9-30. Third draw, ikatatlo nga bula, 4-28. Ikatatlo nga bula, resulta, 4-28. Rekta kita.
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 645 kita, ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order, 39, 17, 38, 23, 8, 33. Resulta sang 645, 39, 17, 38, 23, 8 kag 33. Sa ilo kita, 655, jackpot, 29,700,000. Kombinasyon in any order, 10, 52, 30, 45, 6, 29. Resulta 655, 10, 52, 30, 45, 6 kag 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Raquel Di Mala, good morning. Kay Sherlyn Di Guzman, si Edi Laos kag si Nana Isabel, gaupod sa aton. Si Ibon Bosher Silinya, medyo okay man sa Germany. Pero hindi lang magsalig. Kay Kati Bir, good morning man. May lang nga pag-monitor. Kay Di Anton Diaz sang Patria Village, naga-monitor na. Kay Ros Plaque, shout out lang. Kay George Gargasiran, good morning. Sige, may lang nga pag-monitor, tagsagid kaaga. Kay Lunila Tarusan, sang Purok 20 Barangay Alangilan, taga-Alangilan, good morning. Kay Iboy Sarabia, good morning, ngapita. Salamat gid sa panamyaw sang kape. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio. Aksyon sa Kapitolyo Provincial. Una mayara siya sang ginapanagtag cheque balor 2.4 milyones ka pesos para sa Caridad Hog Racers Association sa Hacienda Caridad Barangay Luna Sunod sang Cadiz. Bilang kabahin sa unang trans sang ilasading enterprise, ang Caridad Swine Production and Marketing sang pork products. Magluwas rin may 3 milyones pesos man. Again, turnover si Governor Lacson sa Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, Negros Occidental Chapter para sa anti-drug abuse education, information campaign, and rehabilitation, kag technical support sa implementasyon sang Barangay Drug Clearing Program sang Philippine Drug Enforcement Agency o CON PDEA. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinoboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:30 na. Kay Elizabeth Malakagamala, salamat gid sa greetings. Kay Dada Hilado sa Barangay Alihes, kay Utay Benedicto, happy wedding anniversary ko no, kay Norbing Hinubata. Kay Jerome Lipana, good morning man. Kay Bagi the Bags, kay Bagi Alila, good morning. Mabalik kami pagkatapos ni Sample Plus Gold. Ako galing si Sher.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sinsan anong nagkalintangan responsable at ang balita pagdahil na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dalagang palanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan Kaktibo nga COVID-19 nga kaso. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May nag-aksyon na Fred nagdangat na sa 133 ang kabilugan nga nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental Police Provincial Office. Pero sa 133, 27 subong aksyon Fred ang aktibo nga yara na hamtang sa isolation kag subong quarantine facility. Sunod dire kay Negros Occidental Police Provincial Office Deputy Spokesperson nga si Lieutenant Abigail Donasco, way man sa dapat ng kabalakan sini sa ila bangod yara man sa maayo nga kahimtang action Fred. Ang mga police stations nga may ara sa mga nagpositibo sa COVID-19 wala man na epektuhan ang ila sini nga operasyon kag nagapadayon ini. 133 COVID cases, total natin na active is 27. May mga nag-exhibit po ng mild symptoms ang pupo, pero wala naman pong malala na simptomas. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42 na. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Frida Abad sa Barangay 39, natamyaw kani Sonia Baira sang Rosal, Takuling. Si Imbong Diocampo, si Nimpa Ibanez Santangob, good morning. Kay Abilia Dilpin sa Costa Pilyado Lidisma kag Dilpin family sa Lagrana, good morning. Kay Mil Churita Perer, good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus,
hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda Philippine Standard Time, las 5:50 na pipila ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Okdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, please go ahead. Action Fred, arestado ang top 8 most wanted person sa municipal level matapos ginserbihan sa warrant of arrest sa syudad sa La Carlota, las 12 ng tungang gabi, Hunyo 1 sa sitio Kabitukan, Barangay San Juan sa Banwa naman sa Pontevedra. Ang arestado ng kilala kay Ray Validio, 58 anyos ang edad, kag residente sang sitio Lingahug, Barangay Sagang. Sa impormasyon gikan sa kapulisan, ang warrant of arrest ang mahudman sa paglapas ni Validio sa RA 7610 o kung other sexual abuse in relation to Article 336 sa revised penal code kag ginpapanao ni Judge Cyclamen Fernandez sang RTC Branch 63 sa siyudad sa La Carlota sa Oktubre 31, 2019. Samtang,
Patay naman ang isa kalalaki matapos kintiro sa wala pa magkilala nga tagluthang sa dalan Rosario, Purok Adelfa, Barangay 38, Syudad sa Bacolod. Kagabi, ginkilalang biktima nga si Alice Junjun, 52, residente sa Barangay Alihis. 3 kalupok ang nabatian sa mga tao nga yara malapit sa lugar. Positibo naman yung kilala sa asawa nga iyabana ang biktima sa pagpangluthang. Sunod sa asawa, wala sang kontrang iyabana pero aminado nga ini ang involvado sa iligal nga droga. Halin sa Barangay 14, ang biktima kagpapauli na kuntani isang natabo man ang krimen. Gipahayag ni Police Major Ramel Sarona, Epis sa Police Station 1, nga lawas ang biktima nga covers ng Barangay 38 samtang nagginasakyan sininga motosiklo ang kabahay naman sa Barangay 32. Palabi sa karon ang investigasyon sa Police Station number 1. Balita alin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita ng section. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Kay Ebileni Pamosino, good morning. Kay Randy Artiaga Santisas. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga.
Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw. Happy birthday na kay Toto Castro sang Bangga Bagol, kay Princess Clo Bidlan, good morning man, kag kay Russell Gomez. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,